Hi! Kamusta ka mo tanan? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahan ni naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Bleu de Chanel Parfum for Men. Iyan ni siya ni Chanel. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag parfum ni siya, butang balon, isa ka baso kalayo, bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali presko kag makahang nga kahoy kag citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Anong iyang mga nota? For the top, we have lemon zest, bergamot, mint, kag artemisia. Ang lemon zest, maaslom nga citrus. Tapos bergamot nga mahamot nga citrus, mint nga mabugnaw kag makahang nga nota, kag artemisia nga pait nga do herbal nga nota. Kag for the mid, we have lavender, pineapple, geranium, kag green notes. Ang lavender, presko kag tinlo nga nota. Pinya nga maaslom kag matamis nga prutas, geranium nga do berde nga rosas, kag green notes, wala gid lista kung ano gid, basta mga berde nga mga nota. Kag for the base, we have sandalwood, cedar, amberwood, iso-e super, kag tonka bean. Ang sandalwood oriental nga kahoy, cedar nga mahamot nga kahoy, amberwood nga mainit, kag aquatic nga maalat nga kahoy, iso-e super nga synthetic nga kahoy nga nota, kag tonka bean nga duhilamon nga matamis kung simutan. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. So naman, bye-bye!